Hari Music Production. Para sa tanan nga kababayan naton nayara sa malayo. Yeah. Baidiw. Kumusta ka da sa ibang nga lugar? Maayo ka pa bala sa adlaw-adlaw nga pagpaninghuwa? Bisan kapoy ang lawas, dughan daw bugat nagapadayon kagihapon. Bisan kabudlay sang lakat, mga gabi nga hilumbog naw ang hangin. Ginahandom mo pirmi ang puluyan nga sa toy mo gindakuan. Mga hakos ang pamilya nga subong layo sa handom mo lang anay ginadumdum kada adlaw. Sa obra mo dabisan luha ginatago, kay para sa pamilya mo tanan masarangan mo. Wala ka nagluya bisan madamos ang pagpilaw, para sa kaayuhan sang pamilya mo ang rason ikaw. Bisan malayo ka, yari kami diri. Kumusta ka na? Abiyan ko nga palangga, padayon lang bisan mabugat ang tanan. Ang imo sakripisyo amon man nabatyagan, ikaw ang kusog sa inyo panimalay subong. Kumusta ka na? Salig lang sa Ginoo. Sa bihag sang kasakit may adlaw nga bag-o. Pag-abot sang tiyon nga makapauli ka. Kalipay ka kadalagan imo madala. Nabalaan ko hindi paborang tanan, layo sa pamilya nga imo ginhalinan. Bago nga lugar kag bago nga palibot, pero ang kusog mo wala gid nadula bisan gutok. Kung kisa daw gusto mo na magsuko, dumduma lang gid ang nagahulat sa imo. Mga mata sang kabataan nga may danggo, ikaw ang ilarason nga magbangon liwat. Subong kada sweldo mo sila permi imo giniuna, kay para sa imo kalipayan mo basta masadya sila. Amo na ang rason nga saludo kami sa imo, kay bayani kagid bisan wala ka pa ginasugid diri. Kung may luha nga nagatulos sa gabi, pangamuyo lang kag hindi magkahatlok diri. Bisan layo ka sa amon karon, ang paghigugma na mo naradira sa imo. Sa hangin nagalupad ang handom, sa musika nagaistorya ang dughan. Kumusta ka da? Kinapapugal tagit ka. Ari lang kami padayon sa imo kapalangga. Maabot gid ang adlaw nga makapauli ka gid, dala ang kalipay kag paghidait sa bihag sang kasakit. Kumusta ka da?
saludo kami sa inyo.